Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo, Amen. ang pagidait yara sa inyo Kagyara man sa iyo. sa tubig sang bunyag. Si Padre Ramon, napatayo pod kay Kristo, kanabanhaw upod sa iya sa bago nga kabuhi. Kabay nga mag-ambit siya karon upod kay Kristo, sa himaya nga wala sing katapusan. Mangamuyo kita, o Ginoo nga amon Dios, pamati ang mga pangamuyo para sa kaluwasan sa imo alagad kag pari nga si Ramon. Nangin matutom siya sa mga tulumanon nga imo ginhatag sa iya. Kabay nga magkalipay siya sing walay katapusan upod sa imo mga santo sa imo langiton na ginharian. Ginapangayo namo dinhi sa imo, pagi kay Jesu Kristo imo anak kagamon Ginoo. Nga nagakabuhi ka nagari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Palihog maglingkod ang tanan. Balasahon gikan sa libro ni Isayas nga propeta. Diri sa bukid sang Sion, ang Ginoo nga makagagahom, magaaman sang bangkete para sa tanan nga katawhan sang kalibutan. Isa ka bangkete sang labing manami nga mga kalanon, kag matamis nga ilimnon. Sa sini nga bukid, magalampuwa siya sa maitom nga galom sang kasubo, nga yara sa ibabaw sang tanan nga mga nasyon.
Laglagon niya ang kamatayon para sa gihapon. Pahiran niya ang mga luha sa mga mata sang tagsa-tagsa. Kag kuhaon niya ang kahuluyan sa iya mga katawhan sa bilog nga kalibutan. Ang Ginoo mismo naghambal sini. Kun matabo ini, ang tanan nga mga tao magasiling, siya ang aton Diyos. Nagsalig kita sa iya, kag nagluwa siya sa aton. Siya ang aton Ginoo. Nagsalig kita sa iya, kag karon nagakalipay kag nagakasadya kita, kag naluwa siya sa aton. Ang pulong sang Diyos. Salamat sa Diyos.
Balasahon gikan sa libro sang bugna kay San Juan. Sadto nga panahon, ako nga si Juan, nakabati sang isa ka tingog gikan sa langit nga nagasiling. Isulat ining masunod. Bulahan ang mga patay nga sugod karon nagkalamatay sa pag-alagad sa Ginoo. Kag nagsugpon ang espiritu. Hoo, matuod gid, maagom nila ang kapahuwayan sa ila pagpangabudlay, kay pagadalhon nila ang mga balos sang ila pag-alagad. Ang pulong sang Diyos. Salamat sa Diyos. Palihog magtindog ang tanan. Kung mapatay kita upod sa iya, magakabuhi man kita upod sa iya. Kung magbatas kita, magagahong man kita upod sa iya. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa inyo. Balasahon sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Mateo. Himaya sa imo, Ginoo. Sadto nga panahon, sang makita ni Jesus ang mga nagadinugok nga mga tawo, nagtaklad siya sa bakulod. Nagpalapit sa iyang iya mga gintuton-an, kag naglingkod siya sa pagtudlo sa ila. Bulahan ang mga nagakilala sang kinahanglanon sang ila mga kalag, kay ila ang ginharian sang langit. Bulahan ang mga nagakasubo, kay pagalipayon sila sang Dios. Bulahan ang mga mapainubuson, kay magabaton sila sang ginsaad sang Dios. Bulahan ang may dako nga handom sa pagkamatarong suno sa ginapaabot sang Dios, kay ang Dios magahatag sing katumanan sina nga handom. Bulahan ang mga maluluyon, kay pagakaluuyan man sila sang Dios. Bulahan ang may putli nga tagipusoon, kay makita nila ang Dios. Bulahan ang nagapaluntad sang paghidait sa tunga sang mga tawo, kay ang Dios magatawag sa iya nga iya anak. Bulahan ang mga ginahingabot tungod kay ginatuman nila ang ginapaabot sang Dios sa ila, kay ila ang ginharian sang langit. Bulahan kamo kung ang mga tawo magpasipala kag maghingabot sa inyo, tungod kay kamo sumulunod ko. Magkalipay kag maghinugyaw kamo,
tungod kay dako ang inyo balos sa langit. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka, Ginoong Heso Kristo, palihog maglingkod ang tanan. sa aton nga pinalangga ang arsobispo Medipe Bellunes, kasubong man sa aton anay nga arsobispo nga nag-retired na si Romeo Lasso, utod kong mga kaparian, ang sakop sang pamilya ni Padre Ramon, kag tanan mga tumuluo nga nagatambong diri sa paglubong naton sa among classmate nga si Padre Ramon Baron. Ginordinan kami sang tuig 1981. Siyam kami diri sa St. Joseph nga nag-graduate sa amon nga teolohiya, kag si Monsignor Biboy dito tana sa Manila nga nagtapos. Pero tungod kay first time sa ngilikuon nga mayara nga pare sang Marso 20, rigyatan na si Padre Ramon kinordinan. Dito kami kinordinan sa katedral Tingog Tamon. Tinob kami nga anom. Ako walukan mi gali. Dason si Morbiboy naman tana ti ginordinan tana sa urihi sang Oktubre, no? Sa amon nga mag-classmates nga diri lang sa Haro, apat ron ang napatay. Kag ang katapusan nga napatay amo si Padre Ramon. Ti kasubo panumdumon no nga nagamat-amat ron karamatay mga malamtang pari kay manaw senior citizens ro kami mo. Ti murang gatawag nga sa gusto ta ka sa indi. Hambal na sang nagabadlis dumduman nyo to kang Miracles de Badlis so nagabadlis sa inyo dumduma tao ikaw yampok kag sa yampok ka man magabalik. Tiway ti exemption ina bisan pari kami mabalik kita balik kami siyambok. Ti karon sa siniman ang mga nagtaliwan na namon nga mga classmates amo si Father Suyom, si Father Ning Solido, kag si Father Jonathan Cirilo. Kag amo ni si Padre Ramon ang urihi nga nagtaliwan. Ti ang amon mga classmates nga sa kaluis ang Ginoo buhi pa kami si Father Francisco Angostura, si Father Maluni Gotera, si Father Jerry Luxin, si Father Henry Losaria, kag ako. So 5 kami nga buhi pa, ika-6 kay Padre Monsignor Biboy. Pero ang nambal ko ang diyala kang ginordinan, kag 4 na ang napatay sa amon. Pero sa kabilugan, may mga 25 kami nga mag-classmates dito sa regional seminary. Halina sa lain-lain nga lugar, may sa Bacolod, sa Negros, may sa Romblon, may sa Palawan, may sa Kalibo, kag may yaraman sa Capiz. Ti supar sa pag-akon panalawat saw, para ko kumaan kung piraran po na sa lista namon kang gitao kanaken mga pulo ron ka mga classmates namon sa ibang nga lugar nagkaramatay. Kaya mo natawag bala nga
nagamat-amat rin kami kapapas, no? Sa amon nga pagkabuhi bilang pare. Pero sa piyang nga bahin, kung ato ini nga pamalandungan man ang magkauturan, isa ini ka pagpanumdum gid sa aton tanan, nga importante nga sa tanan gali nga tion sa aton kabuhi, dapat mag-aman gid kita. Kaya ginasiling nga ang kamatayon mag-abot subong ka makawat, nga mag-abot lang anytime, no? Ti amo ina nga ang pag-aman gid ti nakibot gid ako kay nami paistoryanan namon pagpista sa Niway. Ti plano ra kami kay ng classmates sa amon nga tuig maselebrar kita ka 45 ka tuig naton nga pagpare. Ti nami paistoryanan namon Dios ta pagkagahon sang tapos pista sa araw. Nagbalita nga napatay ra tanan si classmate. Ti daw ano wala dapat devastated kay ang iban nga classmate diya nga nagramatay ti way ako gyamo ti way nga kukmaan. Urihil ang kukmaan nga duro ra dili nagkaramatay sa amon nga mga classmates. Pero apisar sa sini tanan-tanan kun aton nga pamalandungan ti iya ni pagbuot sang aton nga mahal nga Dios. Ti sa pagpangamuyo naton sa aton pinalangga ang nagtaliwan ti manami kay si classmate, Father Jerry Luxin, gintawaan ako ka mga assignments, bala, nang nagyan ni Padre Ramon, kaya way takot maan mo, kung ano mong assignments, buhay way ako diya, 3-6-2-8 way ako diya, di mo tili ko kumaan, di namin kinatawaan ko ni Padre Jerry, nga ang unagin nga assignment ni Padre Ramon dito sa Bado. Di hindi laro lako nga lugar, kang una tana, mga assignment namon tana, mapanaw gigaw kuran bisan ano sa binukid dira mapanaw kami kay kuran ti 13 man tuig si classmate si Padre Ramon. Ti pagkatapos naman kato ti ang dason na naman nga kanan dagto man sa Mina. Ti mga 11 anyos man to. Pag tinen sa Mina dason kadto sa Buyo anom duman ka tuig. Kag sa Saragaron tana ti didturon kang anar nga katapusan nga assignment antes nga magsiklib. Kaya istorya kami ko classmate anong kuan mo kuna classmate siklib lang na ko kay blan mo nga daw kuan ang bratyag ko. Ating ko sige kami pagwayway galang anay. Ti amo na to, ti nami ang amon mga encounter kag ang hopeful kami bala nga dabaw kalabuot mo kita 45 tuig no ti nami ang encounter ti garing man kauturan ang kamatayon daw makawat gid hindi magpamaan nga patay kita. Gani sa aton nga pagtipon sa siningation nga si may pagtuo kag kasubo niyan atong ginapanguyuan ang atong pinalangga nga si Padre Ramon. Kag sa pagtipon subong sini nga ang kamatayon nagatandog sang aton pagtuo. Ginapanumdom kita sang aton tawhanon nga kaluyap kag sang aton mapadayonon nga paglaom sa aton Ginoo. Ang pagtuo naton nagasiling nga ang kamatayon hindi ang katapusan sang tanan. Para kay Padre Ramon, kag para man sa tanan nga naghalad sila pagtuo pagsalig Ginoo, ang kamatayon isa lang kapalagyan, hindi ang katapusan. Ang mga pagtilaw sa pangabuhi, kasubong sa pag-antos, kasubong sa kalipay, kabahin tanan sa palagyan, nga sa diin ang Ginoo nag-aman sa aton para sa gawing olasing katapusan. Si Padre Ramon nagsabat sa panawagan sa Ginoo sa pag-alagad sa iya sa mga tawo sa mga lain nga parokya nga yagi ginserbihan bisan hindi mapos. Tapos niya ini si may pagtuo pagsalig sa Ginoo hasta sa katapusan sa iya ginawa. Sa makatapo gid sang pamilya ni Padre Ramon, kami nga mga utod ni Padre Ramon kasubong sa tanan ng kaparian sa pagkapari nagabuylog sa inyong kasubok.
Dumdumon naton ang atong Ginoo nga nabanhaw gikan sa maminatay, nagpromisa sa tanan nga nagato sa iya. Ako among pag-abanhaw kag ang kabuhi, ang tanan nga nagato sa akon, bisan mapatay siya, magakabuhising tayon. Padre Ramon, kabay pamaagom ng kabuhayan nga dayon. Amen. Palihog magtindog ang tanan. Mga utod, ang aton Ginoong Jesucristo na banhaw gikan sa mga minatay, kanagalingkod sa tuos ang Diyos nga Amay. Sa diin siya nagatamod sa aton nga iya simbahan. Sing may pagsalig nga ang Diyos padayon nga nagapamati sa aton, nga nagatuo sa iya na kasi Jesucristo, aton ihugpong ang aton mga tingog nga nagasining. O Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. O Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Sa pagbunyag, ang imo alagad nga si Padre Ramon, ginsaaran mo sang kabuhi nga wala sing katapusan. Siya naghalad sang Eukaristiya, kag iya inigin pamihak-pihak kag ginpaambit sa imo mga panong. Kabay nga iya maagom ang pagkabanhaw sa katapusan nga mga inadlaw, kag iya man maambit ang langitnon nga bangkete sa imo ginharian. Mga muyo kita sa Ginoo. O Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Ang imo alagad nga si Padre Ramon, nag-ambit sa pagkapari ni Kristo. Iya gintatap ang imo panong, agud sila magpalapit sa imo, paagi sa mga pagpangamuyo kag selebrasyon liturhiko. Kabay karon ang mga angheles, magdala sa iya sa imo presensya, kung sa diin siya magahiwat sang langitnon nga liturhiya upod sa ila. Mga muyo kita sa Ginoo. O Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Para sa tanan nga nagkalamatay nga may paglaom nga mabanhaw sila, agod makita nila ang Diyos sa iya kahimayaan, mga muyo kita sa Ginoo. O Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Para sa amon tanan nga padayon nga nagapanglakaton diri sa duta, kabay nga magpadayon kita nga mangin matutom sa aton pag-alagad sa Diyos, kag sa aton isig katawo, mga muyo kita sa Ginoo. O Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. O Diyos nga amon palasilungan kag kabakot, nagapamati ikaw sing may gugmaon sa panawag sa imo katawan. Pamati ang mga pangamuyo nga amon ginahalad para sa amon mga utod ka nagtaliwan. Tinlui sila sa ilang mga sala, kagatagi sila sing kapupunan sa kaluwasan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglingkod ang tanan ka magpadayon sa pagpanginhalad.
Palihog magtindig. O Ginoo, sa imo kaluoy batuna ang sakripisyo sa pagdayaw, nga amon ginahalad para sa imo alagad kag pari nga si Ramon. Itugot nga ini nga sakripisyo, nga iya ginhalad sing makinasing kasingon dira sa imo simbahan, magpatawad sa iya mga sala, kag badangat sa iya sang kabuhi nga walay katapusan. Ginapangayon namon nini sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo, Kagyara man sa imo. ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw manamon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay gid. Takus kag angay gid, igo ka mapusalanon sa among kaluwasan. Nga sa gihapon kag tanan nga duog, magpasalamat kami sa imo. O Ginoo Santos nga Amay, gamhanan kag walay katapusan nga Dios, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Iya ginbanto ng kamatayon sa krus, agod maluwas kami sa pagkamatay. Isa ka tawo nga nagpasulabi sang kamatayon, agod ang tanan magkabuhi sa imo sing dayon. Gani, upod sa tanan nga mga angeles, nagadayo kami sa imo si malipayon, nga nagasiling. Palihog magluhod ang tanan. Santos ikaw nga tuod o Ginoo, kag tuburan sa tanan nga pagkasantos. Gani ipadala mo Espiritu sa pagpasantos sining mga dulot, agud nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sang amon Ginoong Hesukristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon, nga yagin banton sing kinabubuton, yagin ko ang pamiyakpiak ang tinapay nga nagpasalamat sa imo. Agya inigin panagtag sa iya mga gintutunan nga nagasiling. Bagkuha kamutanan kag bagkaon sini. Kay ini ang mga akon lawas nga igatugyan para sa inyo. Subuman pagkatapos sang panihapon, iyaging kuha ang kalis ka nagpasalamat liwat,
Agay niging palibot sa iyang mga gintutunan nga nagasiring. Magkuha kamutanan ka mag-inom sa siring kalis, kay iniya mo ang kalis ang akon dugo. Ang dugo sang bag-o kagulay katapusan na kasuktanan, nga igaula para sa inyo, kag para sa tanan, sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon dumanan. Ibantala naton ang misteryo sang pagtuo. Gani o amay, amon ginahalad sa imo, ining tinampay sang kabuhi, ining kalis sang kaluwasan, sa pagsaulog namon sa kandumanan, sa pagkabatay kapag kabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabi nga mga takus, sa pagatubang ka sa pag-alagad sa imo, sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo, magpayusa sa amon, nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, doon naman ang mga simbahan nga nalapnag sa bugos nga kalibutan. Impita siya sa pagigugma, upod sa amon Santo Papa nga si Leo, sa amon Obispo nga si Mediville, kasatanan nga kaparian. Dumduma ang imo alagad nga si Padre Ramon nga imo gintawag sa sining kinabuhi, paagi sa pagbunyag sa iya, nahiusa siya sa pagkamatay ni Kristo. Itugot nga mahiusa man siya sa iya pagkabanhaw. Dumduma ang mga sakop sining amon katilingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumduma man ang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabyan, batuna sila sa pagtanaw sang imo mahimayaon nga nawong. Kaluuyi man kami nga yari diri nagatambong, agud maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw ag maghimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Birhen Eloy sang Dios, upod kay San Jose nga ayabana, sa mga apostoles, tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak nga si Hesukristo. Paagi saya, upod saya kagdira sa iya, ginahatag sa imo Diyos Amay nga makagagawom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya, sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Palihog magtindog ang tanan. Tungod kay ginsugo sa aton manluluwas, magabuyo kita sa dako nga pagsalig, sunod siya gintudlo sa aton.
Pagpatuson mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan, at tayo kami si pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agad maluwas kami gihapon sa sala. Nagpaliko na kami sa tanan nga mga palaligban, samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga amon ginalauman, nga magabalik si Yesu Kristo nga amon man luluwas. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa imong mga apostoles, ang pagidait kinabilin ko sa inyo, ang akon pagidait kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtamdang amon mga sala, kundi ang pagtuo sa imo simbahan, ang suno sa imo ginsiling. Hatag sa si pagidait o pag-iusa, ikaw nga nagabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang pagidait sang Ginoo, yara gihapon sa inyo. Kagyarang man sa imo. Magatagay kamo sing pagidait. Palihog magluhod ang tanan. Yari ang kordero sang Diyos, nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bula na mga ginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, dila ko takos nga magsulod ka sa akon puluyan. Apang imit lang lamang isa ka pulong, kag magaayo ang akon kalag.
Palihog magtindog. Palihog maglingkod ang tanan. His Excellency, Most Reverend Medifil Billones, His Grace, Most Reverend Romeo Lasso, Archbishop Emeritus of Haro, Reverend Monsignors, Reverend Fathers, hindi ko kamaan, sa lain-lain nga parokya, nga ginisay na ni Father Ramon sa parokya Sang Bado, sa mga Caspillo family, sa parokya Sang Mina, sa parokya Sang Buyo, Bungko, Lublob, kag Saraga. Naka-assign man siya sa parokya Sang Alimudyan, Mandurriao, kag Pasil. Pasensyaon niyo ko kung may nalipatan ako, kay uraron ako tibuhok, pero malipaton doon ako. Seryoso, gid ka naton tanan. Tanan kita actually kasubo sa kamatayon sang amon nga tiyo, kag sa aton nga pari, kag sa mga utod. In behalf sa anom ka mga utod ni Padre, sa pagkaisahan kay Tay Dino, kay Tay Iwel, kay Tay Dadoy, kay Antibik, sa akon 22 ka mga pakaisa, kaduro ka namon, kag isip-isip namon tanan, mga lapit kami 80, halin sa hinablos, hasta sa apo sa tuhod. No, ang amon nga pagpasalamat sa inyo tanan, sa mga Puga family, kag sa Manaay. Hambal ko sa Bado, sang gindala si Nunoy. Manamo ibang namon nga pakaisa tawag namon Nunoy, ang ibang tiyoy, kabitin kang tanan. Sa March 9, ma 70 years old. Sa March 30, ma 45 years of his ordination to the priesthood. Kabitin gid, kag wala kami maayawan, kapaangga-angga ka na. No? Sa tanan nga gintandog ni Nunoy, ni Padre Ramon, madamo gid nga salamat, no, sa inyo mga emotional, sa inyo financial, sa inyo spiritual nga pagbulig sa amon. Sa kay J. Boy sa Sarate Puga Funeral, madamo gid nga salamat, no. So sa liwat sa tanan-tanan sa bukos napon nga pamilya, kaduro ka pamilya, sa parte ni Lolo sa mga Baron Damas, kaya ang amon nga lolo, ang anang middle name is Damas, kag ang amon nga lola si Nanay Kandi is Puga Cabilio. Kaduro dyan, hindi ro kita magkilalahay, magkasugot anay kita pero hindi kita magkilalahay. So this is daon kasubo, because this is a reunion nga daan iban lang nga pamaagi para magkitaay kita ka magkilalahay. But we don't have the choice, no. We have to accept nga si Padre Ramon ora ron. Pero nevertheless, in behalf of his family, mamiesta gihapon kami sa Bado, sa Buyo, sa Saraga, sa Bungko, kag sa tanan nga sakop sang iya parokya, kag sa iya mga family and friends, no, nga pirmi na gid ginabisitahan. So again, sa mga brother priest ni Father Baron, ni Father Ramon, especially sa mga classmates, kay Father Hill Midjana, nga naghatag sang homily, no, si Father Hill Midjana ang
homily, no? So, hambal ng daga, nipira na lang kabilog. So, kabay pa sa amon mga kabataan, may masundod nga pari, no? Para mapadayon ang ligasiya ni Father Ramon, either sa Kabilyo, sa Puga, sa Damas, kabay pa may malusot nga pari, buligan niya tanan naton kapangamuyo. So, again, lastly, Reverend Monsignor Medifil Billones, Archbishop O'Haro, and Monsignor Lasso, and Fathers, Reverend Monsignor, madamo gid nga salamat. For the last time, pwede palakpakan ta si Reverend Father Ramon for his legacy nga iyagin bilin. First time nga may pari sa Helicon. So again, duro-duro gid nga salamat. Suno sa isa ka Japanese novelist, the deepest ties that bind us is not happiness, but rather pain and sadness. Subo nagatililipon kita, dako ang aton kasubo, but that's a sign of our deep love for Father Ramon. Bilang tingog sang kaparian kay pagkaorden sa iya by sacramental brotherhood, he becomes part of our family as well, the bigger family, the church. Ti, sa ngalan, sang aton simbahan, tuguti niyo ako sa paghalad sang madalom kit nga pagpasalamat sa pamilya Baron. Thank you for your greatest gift to our local church, nga amo si Father Ramon. Salamat kid sa parokya sang Hilikoon. Kag tsakto to, kabay patani may masunod kag magpadayon. Salamat sa aton kaparian nga nagaugyon subong sa kalisod kag nagapangadikid sa aton hinigugba nga utod. Pag-abot ko diri, mga pilalang gani kabulan, nagkitanay kami dito sa may Saraga, kagin pakita niya sa akon ang medical receipt na naghambal, Bishop, mapahuway nako. Then, ginpamangkot ko lang siya, pangamuyuan mo ini, kag ariyo at peace. Ang sabat niya sa akon, ti Bishop, total katatlo naman ko ginatake. Kag kada atake sa akon, naga-bounce back ko sa kaluoy sang Diyos. Nga siguro panahon na nga magpahuway ko. Ang ko, okay? Ang importante, you will enjoy as you are also healing. Ti subong sa iya pagtaliwan. Masiling naton the deepest ties that bind us is not only pain and sadness, but in the spirit of eschatology, bilang tumuluo, the deepest ties that bind us is hope in eternal life. Amo inig na sermon namon, amo inig tuuhan ni Father Ramon, amo ni subong ang iya ginapanggas na sa atubangan kag presensya sa mahal nga Dios. Salamat sa mga adlaw nga nagupdanay kita sa kalipay. Bisan ining kasakit, ginabato naton, pero magalakat kita nga nagatuo nga ang paglaom naton hindi mapaslawan. Si Father Ramon, upod na sa Diyos, na ginigugma niya, ginpatdan sang Yahuo bilang pari, and now he is in eternal rest and happiness. Kabay pa. Antes kita maglakat, magpaalam anay kita sa aton utod, kabay pa nga ang aton pagpaalam, magpahayag sa aton pagpalangga sa iya. Kabay pa nga ini magpahagan-hagan sa aton kasubo, kag magpabakod sa aton paglaom.
Magaabot ang adlaw nga aton siya abi-abihon liwat si may kalipay. Kung ang pagigugma ni Kristo, nga mga daog sang tanan nga mga butang, magaguba bisan pa sang kamatayon. Sa imo mga kamot amay sang kaluoy, amon kinatugyan ang amon utot kay imo alagad nga si Ramon. Nagasaligid kami nga upod sa tanan kadapatay kay Kristo. Pagabanawon siya sa katapusan nga adlaw, agud magkabuhi upod kay Kristo sa gihapon. Nagapasalamat kami sa imo, tungod sa tanan nga mga kaayuhan nga imo ginhatag sa iya sang siring kinabuhi, subong tanda sa imo amaynon nga kaayo. Sa amon tanan katimaan sang amon pag-iupod sa mga santos dira kay Kristo. O maluluyon na Ginoo, talupang da kami kapamatiang among pangamuyo. Buksi ang kanhaan sang paraiso para sa imo alagad. Buligi kami nga nabilin sa paghupay sa isa ka isa sa mga pasalig sang pagtuo. Tubtob na kami tanan magkitanay dira kay Kristo sa pagupod sa imo sa among mga utod sa wala sing katapusan. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Hatagi siya, o Ginoo, sang kapahuwayan nga dayon, Nagmagsidak sa iyang kapawa nga wala sing katapusan. kabay pa nga magpahuway siya sa paghidait, Kabay pa. kabay pa nga ang iya kalaga ang mga kalag sang tanan nga tumulo nga nagtaliwan sa kaluoy sang Dios. Magpahuway sa paghidait nga dayon, Amen.